Sino ang maglaom nga ang simple nga pagpangabuhi sa mag-asawa nga sanday Nestor kag Remedios Igaran sa Sitio Bubog, Barangay San Lorenzo, Gibaras, ang may bayluhan sa makaglidlis nga krimen. Malinong, matawhay, preskang hangin, kag palibutan sa mga prutas o tanon, mga nanari-sari nga tanom, kag may kasapatan ang lugar. Diri malpayon nga nagapuyo ang mag-asawa nga sanday Nestor kag Remedios Igaran. Apang astas kamatayon, nag-opdanay ang duwa. Ginablubanta mga alas 4 sang hapon, Marso 15, sa nasapuan ang mag-asawa nga wala na sa kabuhi sa ila lugar. Ang masubo pa diri kay nagbulag pang ila ulo sa tagsan nila kamalawas. Halos yara sa 30 metros ang kalayoon sang duwa sang ini ang makita. Considering nga medyo malayo, no, kay sulod long dito sa sa lugar. Pan-arrival ito aton nga no, kita nila dito ang duwa ka bangkay no. Kung hindi na siya magtupad layo niyang distansya. Oo. Ang una nila nakita mismo halin dito sa samputan ang babae, no. Oo. Tapos sa sunod nga nila kita nila dito sa unahan mga 30 meters away sa lawas ng babae ang lalaki naman, no. Oo. May pilas tuga sa pagkatiro ang 64 anyos nga biktima. May na-recover nga anong ka basiyo kag duha ka bala sa ginapatian 12 gauge shotgun ang gingamit sa pagpatay sa mag-asawa. Hindi pa man matulid kung magluwas sa gintiro ang mag-asawa, ginpugutan pa isang ulo ukon ang mga ido ang nagtaban diri. So with regards sir sa nga pugutan sa ulo, hindi pa nato ma-determine. So diri nga advanced state of position ng aton nga mga biktima. So apan check namo dito, ay makita namo to mga halaptang parte sang ila ulo. Marso 13 sang hapon sa nabatian sa residente sa lugar ang mga lupok apang wala man nila inigin sapak kay abi nila kung ano man lang ang naglupok. Ang ikaapat nga bata sa 8 ka mag-ulutod sa mag-asawa, limitado lang ang iya ginbuyan tinaga kung nga agin patay ang iya ginikanan. Kada ano di pa masyar kay nanay mo? Kung may inanglan lang. Ano pa may manok ng awag ang text hapon kung ano kinanglan niya. Oo, anong ginserya nga problema? Kung wala man. Dati sa una lang agin pablatter sa barangay. Wala nga ko tugin sa akong pablat niya. Okay. Da wala man sa kasugid. Wala. Ang palimakutanon sang tanan, ano ginayhan ang motibo sang krimen kung nga mugit sini ang kaakig sa nagpatay sa mag-asawa. Sa pagpanalawsaw sang K5 News FM Iloilo, mahimo away sa duta, pamilya, kag propriedad. Suno kay Barangay Kapitan Alicia Ponce, sang Barangay Constancia, may 3 kahigayon nga ginpatawag ang mag-asawa. Una, ang may angot sa duta. So, ang nadumduman ko lang sa nagliga, yung patawag niya sa sang tiya, yung nag-star sa bantayan, si Chay Kalay, yung patawag na sila nga mag-asawa. Party man sa duta. Mga 2019 or 18 siguro ay. Dira nga una nga nagatawagay ining magtiya. Oo, sa ako na yung Sa time. iyong time. Oo, sa ako na yung time. Parti sa ano nga duta kap ang ilag na Sa isarang gina. duta. Ito ginaubra, bala ito mo. Kaya hindi ko lang masayuran kung ano. Gikigin patawag lang to siya nga para maistoryanay sila bala. Sula ko kabalo kung party sa ano to. Kay Okay. sila laman to yung istoryanay. Gikuha man lang to minutes. Venue man lang to yung amon mo. Okay. Kay gambal ko yung nga pagduta. Ang barangay hindi ginaya kahusay. Ikadua, ang talamnanan. Tapos, ang ikaduha, ginpatawag na siya sang sila nga mag-asawa, ginpatawag sang magulang sang babayi nga nag-star sa Negros. Kayo ang gusto sang magulang, daw ipahat-pahat na sa ila ang lupa nga ginpanobli ni nanay. Gusto sa kabataan, gusto nila lang nga partidahon na. Okay. Kag masig obra na lang sa uma. Okay. Doon muna siya. Sino ning pangalan si magulang nila? Si Nelly Taco.
Nilitako. Oo, Nakapamanan ni sa Sintako. Oo, nga sa Negros na Negros sila na sa siya. Bonga Istar, oo. Okay, ito yung patawag mo na sa barangay. Nagkanang kamusta to ka pangilang May settlement man to sila nga do ipatituluhan to, do gimpahat-pahat nila. Basta may agreement na to sila. Ikatatlo, ang mga kahoy nga ginpangtapas. Ang last nga nag-atubangay sila sa barangay, ang pakaisa yung nga taga-Ikawayan, pakaisa sa asawa yung taga-Ikawayan, si Rexal, parte naman niya sa kahoy. So nagtapas siya si Rexal sang kahoy sa shares ng iya nga tatay. Sino si Rexal ka? Pakaisa ni Remedios, sang asawa. Oo. Okay, sabring amone, si Nestor kung nagpambuslog dito sa iya nga mga kahoy. Di kaya amuto siya ang ginpatawag ni Patawag. Rexal. Oo. Okay. Si Rexal, ano ni, amo may pre-decap, no? Taka daw. Taka daw. Taka daw. Sa breakup sa imo nga tatlo, sa nga ginpatawagin pang sitol, may mainit na rin nga kaaki ang isa kag isa to sa sining mga Ang sa kahoy to, wala na to ginkuha ni Rexal, ginpabayaan niya na to. Tapos ang sa duta, kay ti sila man lang yan mo, magpamilya, kumbaga duwa ka beses nga sa duta, ang ketloy, amutong sa kahoy. So duwa ay man sang mainit nga nagbanggaan na gid sila, kung ano man. May settlement man nga natabo. Pagkatapos ito, wala na linong-linong na gidya, wala na sang dugay na mga 2020 pa. Mga 36 hektarya sang duta sang pamilya ni Remedios. Apang wala pa nila inimatunga sang iya mga utod. Kag tuyo pa ini kuntani nga tungaon. Ano ning lupa ang ini parte na gid nila ng 3 hectares niya? Terpa maparti na natin eh. Ti do bati plano nga ibaligya. O ay kati bilog pa kaniyang paam. Pila ning ang bilog ya? 36. Bali sa parte pa ni sang nanay niya. Ako pa rin natin na. Oo. Naknanay na 3. Ito pa 3. Tatlo matuon sa iya mo na di. Oo. Bali siya gatinder sang lupa nanay niya. Oo, ay na. Pila ka mag-utod ay nanay niya? Pulo. Pulo sila na una. Ti ang lupang ini Palapad na lupa kay ang iba amo ning 36 ka hektar. Ako lang ni, bilhin lang ni nga. Oh, pero ang kabugusan nga mother title 36. Oo. Sa pulo sila ka magutod. Pulo ti ang iba may lupa lapad lupa ni. Bali mo ning natuon. Kaya planong ibaligya ng 36 pero ang iya do hindi iya pagibaligya. Ada mo malapit. Ang utod ni Nestor nga si Danilo nga nakabangasawa man sa mga lugar, amo ang nakasapu sa mag-asawa. Tumandok ini sila sa banwa sang Igbaras kag suno sa iya mga sobra 2 ka kilometro sa kalayon sang ilang balay sa mga biktima. Nagkadto ini tungod nga ila preparahan kuntani ang ukas lalaw sang ugangan ni Nestor sa mabot nga sinimana. Sa iya ibalo, mga 3 ka hektaryas ang gitalao mga duta sang mag-asawa apang wala pa ini matunga. Sa bahin sang San Lorenzo Municipal Police Station, hindi pa nila matulid ang motibo sang krimen. Bisa sa aton ano sir, hindi pa kita makahatag sa mga ano dit kay ang tanan nga mga anggulo sir ginano pa naton. Na-check pa naton sa kundi wala ang mabugat nga anggulo wherein tanan sir nga consider naton nga sa amo nga mga anggulo ma-consider naton nga persons of interest man naton. Natala na ngay autopsy ang bangkay sa mag-asawa agod may baluan kung bala magluwas sa gintiro ang mga biktima ginpugutan pa ini sang ulo. Sa karon wala na sang ibang pang ginahingyo ang pamilya sa mag-asawa nga kuntani manabat ang naghimo sini sa aton kasubuan kag matagad sa hustisya ang kamatayon sang duwa. Para sa K5 Crime Stories, upod kay K5 Aaron Rifoyo, K5 Eric Cañizares, K5 Jason Talaron, K5 Nilmar de la Cruz. Ako naman si K5 Enrico Surita Jr. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM.